Sa Good Vibes, isa ka coffee shop owner sa La Carlota City ang naging kampiyon sa Latte Art Throwdown. Pag-contest ini sa pinakatahong nga art sa kape gamit ang gatas. May report si Romeo Subaldo. Ang kape halos parte na sa kabuhi sa kalabanan sa mga Pinoy. Kag nagahubin ang nagahilig sa kape. Kag pati mga coffee shop owners kag mga barista, nagahubin. Ini sila ang nagtililipon kahapon para sa pinakaunang Latte Art Throwdown sa Bacolod City. Patahom-tahom sang design sang gata sa latte o kunang kape nga himo sa espresso kag hot steamed milk. 12 ka mga contestants ang nagpasakop sa nagkalain-lain nga mga kilalang coffee shop sa Negros Occidental. May gikan pa sa La Carlota City kag San Carlos City. Ang 12, ang ginpang paris-paris kag ginpakompete, ginpilian sang judges ang mas matahom nga latte art. Okay, judges, count na guys, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Easy way. My heart, tulip, Rosetta kag swan, may combination man. Mayara pa sang nagdraw. Kag may pa wild card. Pati ang mga judges nga latte artists man kag coffee shop owners nagpakita man sang ilang nga abilidad. May nagpa-unicorn kag Monkey King nga design. Suno kay Mark Anthony Versosa nga tag-iya sang Beam City Brews kag isa man ka latte artist, isa ini nga pamaagi para mag-isa kag magkilalahay ang yara sa coffee industry. Camaraderie and of course para magkilalahay ang mga barista dili sa Bacolod kay medyo kung competition basis and barista's perspective, medyo ulihita sa ibang cities. Pero it's a start. We started this, so technically, hopefully, sundan na sa ibang shops. Kagikan sa 12, napili ang top 3. Second runner-up, si Saud Algarme sang Coffee Culture. First runner-up, si Josh Oblidon sang Cafe Norma sa La Carlota City. Kag champion naman si Ezekiel Yanson, tag-iya sang Easy Way to Brew. Ang iyang swan nga design ang nagpadaog sa iya. OFW siya sang una sa Middle East kag nagatrabaho sa coffee shop. Nagpatindog siya sang iya kaugalingon nga coffee shop sa La Carlota kag gintunan ng latte art. Search ko lang by myself na paano mapalutaw, paano gatas, texture, contrast, measurement. So, like, wala nang mentor sa ino. But if may mentor, matag sila bisang points lang, takda kong value sa mga mentors. So, kung ikaw lang gidya, long process. Suportado man sa Department of Trade and Industry ang ini nga kompetisyon. Sunod sa Provincial Director ng DTI nga si Lina Joy Cardinal, nagadamo ang demand sa local coffee. Kag nagahubin, gani maayo nga may mga amo sini klase nga kompetisyon para ma-promote pagid ang coffee industry. Increasing balang demand for the local, ang atong local nga coffee, sa local natin nga mga coffee drinkers, kaya ang age of from teens, adults, and the mga seniors ang naga-use ang coffee drinkers. Sa bulan sang Disyembre, may isa pagig ka latte art throwdown nga ginaplano.